Ang mensahe naton sa subong nga adlaw amo ang ako makasarang maghimo sang bag-o nga bagay halin sa mga nagamit na nga mga butang. Balikan naton ang aton natunan nga mga letra sang naglikad si Mana. Ano ini nga letra? Insakto, letra M. Ano ang tingog sang letra M? Husto. Suliton naton 3 ka beses. Parehasang martilyo. Ano naman ini nga letra? Insakto, letra L. Ano ang tingog sang letra L? Husto. Suliton naton 3 ka beses. Parehasang lapis. Ano naman ini nga letra? Very good mga bata. Letra J. Ano ang tingog sang letra J? Husto. J. Suliton naton 3 ka beses. J. Parehasang Jollibee. Mga bata, ano nga adlaw kagahapon? Ano ang inyo ginbuhat nga aktibidades upod sa inyong pamilya kung Domingo? Kagahapon amo ang adlaw sang Domingo, kung sa diin ang pamilya dungan nga nagasimba. Pero may iban man sa aton nga mas gusto sang pamilya ang magtinyer sa ilas sulod panimalay kag magampo o magistorya parte sa Ginoo tungod sa pandemya. Nalipay bala kamo sang inyo ginhimo kagahapon? Parehas ta mga bata, nalipay man ako. Ano naman subo nga adlaw? Husto mga bata, Lunes naman subo nga adlaw. Ang adlaw sang pagkadto sa eskwelahan o konbolothuan para magtuon. O galing tungod sang pandemya, kinapatigayon ini paagi sa inyo balay, kaupod sang inyo ginikanan, kag paglantaw sang aton video lesson. Kabalubala kamo kung ano naman subo nga bulan? Husto mga bata, bulan sang Marso. Sa subo nga tion sang pandemya, padayon gihapon ang pag-ugyon sa tanan para sa pagselebrar sang aton Coastal Cleanup Month. Kung sa diin ikaw, ako, kita tanan upod sa imo pamilya, nagaisa kag nagabinuligay para sa pagtinno sang palibot, paagi sa pagpanilig kag pagpamudyot sa mga basura sa aton palibot. Madamo sa pamaagi sa pagbulig sang katinlo kag paghalong sang aton palibot. Isa na diri ang pagtanom sa mga binhi. Paagi sa pagtanom, maislan naton ang mga nadula kag nagamit na nga mga puno. Isa sa pamaagi sa pagbuhin sang basura amo ang paggamit siniliwat o ang ilatawag naton nga pag-recycle. Wala labot sa eskwelahan, barangay, kag simbahan, pwede kita ka-intra sa iban pa nga ginahiwat sa aton komunidad parehas sini. Subo nga adlaw, magaugyon kita sa pagbulig sa aton komunidad paagi sa paghimo sang My Recycled Vase. Sa sini nga buluhaton, maghanda sang botelya, usado nga mga plastic nga kutsara, beads, kag maski ano nga gusto mo gamiton. Gunting, glue stick, kag glue gun. Duagan ang ulo sang kutsara depende sa gusto mo nga duag, kag butangan nini sang glue. Kag itapik sa plastic bottle. Padayon nga pagsunod lang sa parehas nga pamaagi. Hasta mapuno ang empty plastic bottle. Kag ari na,
Natapos na ang aton My Recycled Vase. O kamo naman, sa inyo balay, mag-ugyon sa pagbulig sa pagtinlo kag paghalong sang ating palibot. Maghimo sang isa ka butang gamit ang recycled materials o halin sa mga butang nga nagamit na. Parihas sang nagamit na nga mga guma, mga guba, o wala na ginagamit nga mga gamit sa balay. Kag madamo pa. Ang importante, hindi ka magkalipat na mag-enjoy sa imo pag-ubra.